May party sa balay sa Domingo. There will be a party at my house on Sunday. May party sa balay sa Domingo. Gusto ko ikaw imbitaron sa party or ginaimbitar ko ikaw sa party. So I would like to invite you to the party for you to join the party. Gusto ko ikaw imbitaron sa party or ginaimbitar ko ikaw sa party. Makakadto ka bala? Could you come or will you be able to come? Makakadto ka bala? Dala ang utod mo. So bring along your sister. Dala ang amigo mo. So amigo is a man. Amiga is a woman. So dala ang utod mo. Dala ang amigo mo or dala ang amiga mo. Makadto ang mga amigo naton. So many of our friends will come. Makadto ang mga amigo naton. Makadto ang mga amiga naton, woman friends, or makadto ang mga abyan naton. So abyan is general. It refers to both male and female friends. So you can say, makadto ang mga abyan naton. Sa September 10, alas 5 sang hapon ang party. So the party will be on September 10 at 5 p.m. So sa September 10, alas 5 sang hapon ang party. Simple lang ang party. So it will be a simple party. Simple lang ang party. Hulaton namon kamo. So we will wait for you. We will expect you. Hulaton namon kamo. Pasensya ka na, hindi ako pwede makakadto kay madamo ako sing ginahimo or madamo ako sing himuon. It means I'm sorry, I won't be able to come because I have lots of things to do. Pasensya ka na, hindi ako pwede makakadto kay madamo ako sing ginahimo or pasensya ka na, hindi ako pwede makakadto kay madamo ako sing himuon. Hindi ako sigurado nga makaabot kay madamo ako sing ginahimo or hindi ako sigurado nga makaabot kay madamo ako sing himuon. So himuon is like future tense will do. Ginahimo is like it refers to the things that he or she is currently doing and it's not done yet. So maybe that person will continue doing that. So it's more of ginahimo is present tense and then himuon is future tense. So I can't assure you of my presence because I have lots of things to do. Hindi ako sigurado nga makaabot kay madamo ako sing ginahimo or madamo ako sing himuon. Hindi ako makakadto kay may meeting ako sa, and then it can be a location or the title of the meeting or the things that will be talked about. So, hindi ako makakadto kay may meeting ako sa Banwa. I have a meeting at the city. So, I will not be able to attend or to come because I have a meeting at the city. I have a meeting in school, sa eskwelahan. So, hindi ako makakadto kay may meeting ako sa, and then the location or the name of the meeting, it's also possible. Tanawon ko lang sa sunod. I will try next time or I will check next time. Tanawon ko lang sa sunod. Salamat na lang sa imbitasyon. Thanks anyway for the invitation, or you can also say salamat gid sa imbitasyon. Thank you very much for the invitation. Salamat gid sa imbitasyon.